Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang aming igadulong sa inyo, kagyari na ito yung mga top stories of the day. Today is May 8, 2026, Friday. DOTR, nagpasalig nga ponduhan ang pagpaayo sa Bacolod City Airport. Gobernador, nagkapati nga isa ka legitimate encounter ang natabo sa banwasang Toboso. Aktual nga iligal nga pagpilak sang basura, nakuhaan sa video, tagiya sa salakyan, nakilala na sang LTO. Patay nga pawikan nakitaan sa area nga nasapon man ang patay nga balyena sa Dumaguete City. Kag sa Good Vibes Weekend, museum para sa kids ang lagawan ta sa tripping ni Romy. Kag palangabuyan sa mga biktima sang Bagyo Tino naman ang istoryahan sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita na isa ito nga weather update. No? Ang LPA ngayon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility o kunyari diri sa Mindanao area ang natunaw as of 8 p.m. sang kagabi. Samtang pa rin gina-monitor ang sang pag-asa ini nga bagyo nga hagupit niya na pasagwa sa Philippine Area of Responsibility. Sa karon niya ini sa 1,395 kilometers east of northeastern Mindanao. Ginapaabot nga buwas sa udto o kung buwas sa gabi, makasulod na ini siya diri sa may Philippine Area of Responsibility. Kung makasulod na siya sa PAR, pagkatawgon ini siya bilang bagyo nga Kaloy. No? Si Kaloy ginalantaw nga samtang nagapalapit sa Pilipinas, hindi favorable, hindi favor sa iya ang manginlakat sa panahon diri. Kinapaabot nga ini siya maamat-amat nga magahuyang kag posible nga mangin isa na lamang ka tropical cyclone kag isa ka LPA. Pero ining si Kaloy mag-aapekto diri sa may Eastern Visayas nga area pati na sa may Southern Luzon nga area. No? Magadala-dala siya sang gamay nga pag-ulan. No? By Monday, basi mangin isa na lang siya ka tropical cyclone kag by Tuesday, basi isa na lang ka low pressure area pero magadala ini sa gihapon sang pag-ulan. Samtang ginasunod sa pag-asa no nga padayon naton sa gyapon ma-experiencehan ang mangin mainit kag mapaang nga lakat sa panahon especially diri sa aton sa may Negros Island region pero palabuton sa gihapon ang pag-ubo sang ulan kun hapon kag kun gabi kag gina-expect nga by 3rd week or 4th week of May amat-amat na nga magabuubo ang ulan nga aton ma-experiencehan diri sa bilog na nga Pilipinas. Amat-amat na magasulod ang tig-udulan. Amoy na ang latest nga lakat sang panahon, whether we like it or not. Sa number 9, ilang ka oras matapos makita ng isa kapatay nga melon-headed nga whale sa may Dumaguete City. Isa naman kapawikan ang nasapuan man nga patay malapit lang sa among area. Isa kapatay nga pawikan ang nakitaan sa Pantawan Rizal Boulevard sa Dumaguete City, Miyerkules. Nakitaan ang pawikan pila ka oras matapos nga nasampay ang isa ka nagabusong nga melon-headed whale sa amuman nga lugar. Samtang isa pagid ka babayi nga pawikan ang nasapuan man nga patay sa baybayo naman sa poblasyon sa Bindoy, Negros Oriental mga alas 10 ang aga sa tong Miyerkules. Girespondihan ang insidente sang personal gikan sa Department of Environment and Natural Resources sa Bindoy kag para ma-assess ang sitwasyon kag mahibaluan ang posible nga gintunaan sa kamatayon sang amo nga pawikan. Sa number 8, malapit sa 1,000 ka mga pamatanon ang i-deploy sa syudad sa Bacolod para sa ila sininga summer job. Sa Mayo 15, i-deploy sa Public Employment Service Office ng Bacolod City ang 975 ka mga pamatanon na nakigbahin sa summer job 2026. Ginsiling ni Jovelyn Canoy, ang PESO coordinator, nga 200 diri ang yara sa idalom sa Department of Labor and Employment. Samtang ang 775 naman sa ila ang under sa Bacolod City Government. Dakip na sa mga nahatagan sang slots amo ang out-of-school youth, junior kag senior high school students kag mga graduating students. 20 ka adlaw ang kinahanglan nga maobrahan sa mga benepisyaryo. Suno sa kay Kanoy,
Luyag sa syudad nga i-deploy ang iban nga mga pamatanon sa mga barangay agud mag-census kung pila ka porsyento sa Bacolod noon nga nagaedad sang 18 tubtub 30 anyos nga wala pa sang trabaho. Samtang ang mga graduating students ang iga-assign sa mga talatapan sa gobyerno para sa posibilidad nga ma-hire sila pagkatapos ang ilang graduation. Matapos ang 20 ka adlaw nga pag-obra, magabaton ang mga benepisyaryo sa ilang sweldo. 9,600 pesos ang mabaton sa mga pamatanon nga yara sa idalom sa Bacolod City Government. Samtang 12,400 pesos naman ang yara sa idalom sa Doli. Puno na ang slots sa summer job sining tuig. So ang aton subong nga programa sa aton SPES is we have to make sure nga ang aton nga mga estudyante makita nila ang real world encounter in terms of corporate industry. Kung diin sila, kung anong mga courses nila subong ginapangitaan ko ginapagi nga dra sila ma-assign nga offices para may alignment kita in terms of skills kag jutay nga exposure sa tutuod gid nga industry nga kadtuan nila later on. And then at the same time para bisan pa paano may jutay man nga introduction sa aton nga mga kabataan, especially sa mga SPES beneficiaries naton, kung ano pa gid ang skills nga dapat nila i-develop sa industry nga ginsudlan nila. Government office. Sa number 7, isa ka delivery rider sa Bacolod City nakuhaan sa masobra sa 400,000 pesos nga balor sang suspected shabu. Dakop sa bypass operations ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros X Region ang isa ka delivery rider sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Ginkilala ang gindakop kay alias JP, 43 anyos. Nakuha sa subject ang 21 ka mga pakete nga may unod nga 65 grams sa suspected shabu nga nagabalor sang 442,000 pesos. Pila ka mga non-drug evidence lakip na ang bypass money, cellphone, cash kag motorsiklo ang na-recover man sa iya. Kaso nga pagbaligya ang pagkupot sa illegal nga droga ang ipasaka sa PIDEA batok sa gindakop. Sa number 6, mag-amay nga nagakayo sang ila sini nga tricycle sa igad sang dalan. Nabungbuan sang pick-up, anak nga minor de edad, patay. Ginbawian sang kabuhi ang 15 anyos nga anak samtang pilason ng 55 anyos nga amay matapos sila nga nabungguan sa pick-up sa barangay Marina, Banwa sa Binalbagan, Huwebes ang kaagahon. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga padulong hinigaran ang pick-up samtang yara sa higad sang dalan ang mag-abay nga nagakayo sang goma sang ilang tricycle. Sunod sa 35 anyos nga driver sang pick-up nga taga barangay Talubangi sa Kabangkalan City, nagsignal siya nagapadulong nga salakyan nga mag-switch sa low beam. Apang nakibot ang mag-amay gulpi, nagtindog kag naguntat sa ila ginaobra. Rason nga nakibot man ang driver sa pick-up kag nagpanik. Dito na kag iyan nabungguan ang duha. Nag-surrender naman ang driver sa pick-up sa Binalbagan PNP. Sa number 5, 17 million pesos ang ginpain nga pondo sa syudad sa Bacolod para sa allowances kag iban pang kinahanglanon sa mga atleta para sa palarong pambansa 2026. 10,000 pesos ang allowance ng tagsa ka delegate nga nagikan sa syudad sa Bacolod para sa palabuton nga palarong pambansa sa Agusan del Sur. Ining kabahin sang ginpain nga pondo sa syudad nga 17.3 million pesos. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga may 286 ka mga delegates sa syudad nga mangintiglawas sa Negros Island Region sa pinakadako nga sporting event sa Department of Education. Lakip diri ang 188 ka mga atleta, 46 ka mga coaches kag assistant coaches, 36 ka mga trainers, kag 11 ka mga chaperone. Suno sa alkalde, 36% sang tiglawas ang NIR sa secondary level, ang gikan sa Bacolod samtang 30% naman sa elementary level. Magluwas ini ginsabat man sa syudad ang transportation kag accommodation sa tanan nga mga delegates, samtang sabto naman sang DepEd NIR ang uniform sa mga atleta. Maghatag man ang syudad sa isa pagid ka uniform para sa mga taga Bacolod City nga atleta kag mga specialized nga mga sapatos para sa mga pila ka mga sporting events. Nagpasadig man si Dennis Develos, ang DepEd Bacolod Superintendent nga tingwaan sa mga student athletes nga makuha ang medalya sa palarong pambansa. Natanan ang maghatag o kung mahatag ang allowance sa mga delegates sa Mayo 15.
Mayo 16, amat-amat nang magapadulong ang mga delegates sa Agusan del Sur. We have a lot of goals here, so that it can also compensate the 17.3 million to be spent with the city of Bacolod. In terms of preparation, sir? We have done a lot of preparations and we're ready for this. This is a comprehensive approach sa syudad together with the Department of Education, because ang amo niya ginapatihan na by providing this support for us, this is an investment for the future sa aton na mga kabataan diri sa Bacolod. We don't consider this as an expense only, but we consider this an investment sa aton ng mga kabataan. Kasi since day one, ang discussion na mo ni Sir Dennis, nga dapat ang Bacolod mag-produce sang isa ka Olympian. No? So we start by providing support sa aton sining mga grassroots programs such as this. Sa number 4, gin-turn over na sa Philippine Statistics Authority kung PSA ang tanan nga mga datos nga ilang nakuha sa Negros Occidental. Mismo ang pamuno sa PSA sa Negros Island Region nga si John Campomanes sa isa ka seremonya ang nag-turn over sa 2024 Community-Based Monitoring System data kay Governor Eugenio C. Lacson. Sunod sa gobernador, ang CBMS data magabulig sa probinsya sa paghangup pagid sa mga kondisyon sa komunidad, makapatod sa kinahanglanon sa mga sektor kag ano ang mga gaps nga dapat masabat sa gobyerno. Lubang pa ni Lacson, ang among statistics ang magaserbi nga basihan sa planning, budgeting, pag-prioritize sa mga programs kag projects kasubong man ang pag-evaluate kung bala ang mga ginpatuman nga tikang ang nakapaayo gid man sa sitwasyon sa mga pumuluyo. Ang governance sunod sa gobernador ang dapat na base sa facts kag kung anuman ang matutuod nga sitwasyon kag kung ano gid ang kinahanglan sa mga negrense. Pero wala nagapabilin sa datos lamang sunod sa kay Lacson bangod importante nga mahangpan ang kahulugan sini. Rason nga ginhaylo niya ang PSA nga magapadayon ang PSA sa paghatag assistance sa pinagi sa orientation, trainings kag capacity building. They give emphasis here for poor and near poor constituents. So I think this data focuses on this sector. So and of course including the senior citizen, PWD, and other sectors. Sa number 3, illegal nga pagpilak sang basura sa circumferential road sa reclamation area sa Bacolod City. Nakuhaan sang video. LTO natumod ang tag-iya sang salakyan. Makita sa siniga video nga may pila ka mga persona sa gihapon ang nagahaboy sang basura sa bahin sang reclamation area. Hugot na ginadumilian sa syudad ang paghaboy sa basura sa among lugar bungod hindi ini designated area. Nakilala na sang Land Transportation Office ang tag-iya sa salakyan nga gingamit kag ini taga Barangay Bata sa Bacolod. Nagpasalig man ang ahensya nga mag-issue sila sang show cause order sa tag-iya sa salakyan. Magluwas sini. May isa man ka persona nga nakitaan sa isa ka creek sa Barangay Madalagan nga nagaula sang iya nga basura. Kay nasang aga, ginpatiluan na sang syudad ang Solom Creek sa Barangay Mandalagan. Ginmaduan ni Mayor Greg sa taya ang kapulisan kag City Legal Office nga maghimo sa tikang agud batap na ang amo sini nga mga insidente. Damlag pa, ginpahayag na sang Bacolod Environment and Natural Resources kung Benro nga maghahatag sila sang otoridad sa 5 ka mga tiglawas ang tag sa kabarangay agud magpangdakop sa mga illegal dumpers. Base sa Republic Act 9003 kung Ecological Solid Waste Management Act of 2000, 1,000 tubtub 1,500 pesos ang multa o kung pagkaprisong sang isa tubtub 15 kaadlaw ang penalidad sang madakpan nga illegal nga nagapila sang basura. Already identified the registered owner of the truck, taga Barangay Bata. No? The plate number, the name of the owner is here. As per our discussion with the LTO this morning, they will issue a show cause order
sa Tagiya sa Salakyan. Diri naman niya sa may area sang barangay in between Mandalagan and Villamonte sa kilid sang eskwelahan nagpatigayon kay ina sang committee conference ang Benro no, with Attorney Ja Dignadice, and then advise ang Benro kung anong dapat nga paghimuon, no? So ma-provide to sang signage, and then gintinloan naman tatanan kay ina ang suba sa kilid. And then ginacknowledge man sang eskwelahan nga ila to staff, no, in charge sa ilang maintenance. Sa number 2, isa ka legitimate nga encounter na tabo sa banwa sang Toboso nga kamatay sang 19 ka mga persona. Inipagpati ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa bahay naman sa panawagan sa matuloy nga investigasyon sa among insidente. Sulod sa gobernador, hindi na ini kinahanglan. Patag sa gobernador, wala man nagpatigayon ang army sang among operation kung wala naghatag sang impormasyon mismo ang komunidad. Ginaklaro nga ang mga pumuluyo sa lugar ang nagbulig sa tropa sulo sa iya. Wala niya ginakwestiyon ang militar. Tigaylo, iya siya ginapasalamatan sa bulig kag sakripisyo. Iya ginapasalamatan ang bulig kag sakripisyo nga ginhatag sini para mapabilin ang kalinong sa probinsya. Humalin ang kalinong humalin pa man sadto ang panawagan sa New People's Army suno sa kay Lacson nga magbalik na sa sabak sa gobyerno. Dapat nga mahangpan sang rebelding grupo nga isa lang ang army sa pungsod kag ina ang Philippine Army. May mga nagalusok man karon nga pagpangusisa sa natabo nga engkwentro kaangay sang congressional inquiry. Nahangpan ni Lacson nga nagapatigayon na sa pagpangusisa ang Commission on Human Rights. Pero sa iya nga bahin, hindi na siya magpanawagan pa para sa investigasyon pagod nagasalig siya sa militar kag lehitimo ang engkwentro nga natabo. Sa piyak ka bahin, ang Negros Association of Chief Executives sa isa ka pahayag ang nagakilala sa katungdanan sa Armed Forces of the Philippines sa pagpabilin sang kalinong sa palibot, lubos sang Negros Ace nga ginasuportahan ang rule of law kag ang lihok sa militar para sa peace and stability. Sila nagapanawagan sa natungdan nga ipaagi sa constructive ang mga tikang kag issues angot sa social injustice kag inequality. Nagapanawagan man sila sa komunidad nga pilion ang paghugpong, kaluoy kag ipaiway ang kalakasan kag pagtimalos. We believe that it was a legitimate encounter. No? I think we should also realize that the army could not have done that without information from the community. So clearly, the community helped guide the Philippine Army to run after their target. Okay? So, we feel that we do not question the Philippine Army. In fact, we appreciate because every day they're out there sacrificing their lives for us to be free, for us to just do our own, do whatever we have to do peacefully. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. DOTR nagpasalig nga ponduhan ang pagpaayo pagid sang Bacolod Silay Airport samtang ang 1 billion peso naman nga convention center sa Negros Occidental ginapaabot nga mahuman sa ulihing nga bulan sang 2027 o kun sa una nga mga binulan sang 2028. Iningin announced ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez sa mass graduation sa 2065 ku scholars sa Technical Education and Skills Development Authority kung TESDA sa Victoria City Coliseum sang kahapon. Suno kay Benitez, maragtason ang kahiwatan kay ini ang pinakauna nga tion nga ginpatigayon ang district-wide TESDA mass graduation ceremony. Sa iyang speech sa graduates, ginsiling ni Benitez nga ang convention center nga may 6,200 capacity kag ang paayuhon pagid nga airport ang magadala sang dugang nga mga turista kag investment sa 3rd District nga nagakasayuran sang pagbukas sang dugang nga trabaho para sa ila.
Ginsiling ni Benitez nga ang tiglikom sa Department of Transportation ang nag-commit sang budget sa 2027 para sa improvement sang airport, iga-extend ang runway kag padakuan ang terminal nga maka-accommodate nagikan sa 500 mangin 1,500 na. Kasunod ang aton nga Bacolod Silay International Airport. Ariman sa aton nga distrito. Ginadusot namon ang pag-improve sini agod mas madamong nga eroplano kag kabay pa may ara kita nga international flight. Mas madamong nga turista kag mas madamong nga investment ang magasunod sa aton sa probinsya sa Negros Occidental na binagit sa Tercer Distrito. Malikon nga suporta sa aton nga mga leader sa Kongreso, ginatipong namon ang pondo agud puson ang Convention Center subong nga 2026 kag 2027. So ginatipong man naton ang pondo para sa airport sa 2027. Ang goal sini matapos ang Negros Occidental Convention Center by late 2027 or early 2028. Kagyan naman ang pangbabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Nagkaibalo ka mo ba lang nga diri sa Bacolod City? Mayara sang isa ka museum ang unod sang libro. Ang aktwal nga maeksperiensyahan sa mga kabataan kag makit-an. Pinaagi sa isa ka ancestral house nga gin-convert sa isa ka museum. Pinaagi sa sining experience matuduan ang mga kabataan sang kung paano itatapon ang nabilin pangadunang mangga daton diri sa kalibutan. Ining aton nga lagawan sa Sabado sa Tripping ni Roming. Kag sa Sunday naman, pagbangon ang aton nga pagaistoryahan. Matapos ang anong kabulan, amat-amat nang nagabangon ang mga komunidad nga naapektuhan sang bagyo nga Tino sa Nobyembre. Gani, gintipon ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado nga sektor pati na academe sa ilang mga commitment kung paano buligan ang mga biktima sa bagyo nga kadamaan sa ila, mga mangunguma. Na atong pag-istoryahan naman sa Sunday sa Are You Agreeable? Maano tanay, ma-attendance check sa aton nga mga suki kada hapon si Ma'am Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast NIRN sa Roming, watching from Bacolod City. Si Sir George Pineda Gaspe, mayang hapon sa Roming, watching live sa Barangay Tangub, Subong, while ga-duty sa Tinapay Express Bakery. Shout out lang sa family ko dira sa Silay City, sa Sienda Bungyod nga ara de Subong. Wala ito gyapon katilaw sa Tinapay ni George. Si Jocelyn Lucero, mayang hapon, Digicast team watching live from Hong Kong. Kag si Romel Bahilom Galyo, good PM, Digicast Negros. Kag si Don D. Lee Reynes, mayang hapon, Digicast Negros watching here sa Greensville 1 sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Kagabuyan tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subungan lao, tugtog sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.